Mga kapuso, nadumduman nyo pa bala, pila nakatuig ang nagligad nga may dinagyang mascot nga gintawag kay Dagoy, ini ang balikanta upod kay Tess Ordalas. Magluwas sa tukaris ang drums. Hataw sa mga tribo nga nagapainisinndi sa Ati Tribes competition. Pero syempre, hindi madula ang smiling face kag energetic moves ang mascot sang diligyang nga si Dagoy. Isa siya sa mga nagalibot sa syudad, sakay sa float kagun kaysa sa dalan lang nagalakat ka naghalubilo sa mga bisita, bata man o kunti gulang. Basta dinagyang si Dagoy nagadagyang man. Simbolo siya sa isa ka bata nga ating nga masinadyahon kag positibo sa pangabuhi ano man papanghangkat sa panahon. May headdress si Dagoy. May ito nga panit nga ginhimo nga dark brown sa 2008. Kag sa masami, nakasuksok man sa ating costume na inlain kada tuig. Nabala mo na ba kapuso nga sang Disyembre 2004, ginpakilala si Dagoy sa The Fourth Taguig. Kag sang Disyembre sa parehong tuig, ginpakilala naman ini sa mga Ilonggo. Tuig 2019, sang ulihi nga nakita si Dagoy sa Dinagyang. Pero ang iya kasadyang nga dala sa mga bata man o kunti gulang, mga turista nga Pinoy man o kung dumulong, wala sang kapareho kag magapabilin tubtob san o. Tess Ordalas para sa GMA Regional TV Early Edition.